Si Manua desidido gin magpasaka ita kaso rong pamilya ita record nga biktima no sa naguntad nga insidente pagpangabo sa may Sitio Ilawod sa Barangay Baybay sa Banwa Kara ita Makato. Aga kung aton karanong nga balikan kay ina nga agahon mga kasimanwa natabo rong ray karon nga insidente sa mismo nga bagay ita ray karon nga suspect. Kung sa nga ni may naguntad ani kara nga kinagamo aga di katon dayon nagpangabot sa ray karon nga pagpangabo. So nasa puan mata ita unga ko biktima ro nga ray karon nga insidente aga insigida man nga ginpangayuan ita bulig no sa aton karang nga barangay aga ginrespondihan man ita aton karang nga MDRMO Makato aga Makato PNP aga gindaga pa sa ospital ng ray karon no nga biktima o galing hay gindeklara gid ray nga dead on arrival bangod sa ana kara nga mga naangkon nga mga patal nga lastro sa ana karon nga kagawasan. Aga insigida man niya gino nga nadakpan rong aray karon nga suspect nga ginkustodiya man iya karon sa aton karang nga Makato Municipal Police Station aga sa makaron nga ni mga kasimanwahaya gindaga pa sa Provincial Hospital ng ray karon nga suspect ay idagom pa imora sa medical no ro nga ray karon nga suspect agroana man kara nga unga nga nagaangkon man itanina sa anak nga kagawasan bangod siguro sa pag-aawat no sa ray karon nga natabo nga insidente. So aton lang karano mga kasimanwa nga hugat-hugaton narong dugang pagid nga update sa ray karon nga natabo nga nga insidente aga aton kara nga hugaton narong availability aton kara nga hepe ita Makato Municipal Police Station may kaangtanan man sa ray karon nga natabo nga pagpangabo sa may Sitio Ilawod Barangay Baybay sa Banwa Kara ita Makato.